Mas ginpasangkad sang kapulisan ang ila visibility sa palibot sang syudad kasunod sang insidente sang pagtiruhay sang mga kabataan gamit ang palupok sa area sang Esplanade nga nahamtang sa boundaries ang Bakaw, Mandurriao kag Desamparados Haro. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Major Eduardo Sacon Jr., hepe sa Iloilo City Police Station 9, iyagin pahayag nga nakigangot naman sila sa mga barangay officials nga magabutang sang barangay Tanod agud malikawan nga masulit ang kangang nga insidente. Madumduman nga natabo ang pagtiruhay sa mga kabataan nga lunsay minor de edad gamit ang palumpok sang nagligad lang nga December 26. Natigay naman nga mapatawag ang mga ini kaupo nila ginikanan humana ang Women and Children's Protection Desk para hatagan ng mga ini sa nagkakaigo nga intervention. Kung ng taong ka makadelikado, although gamay lang sa mga paragraphs, pero kung naigo ka sa bata, mabulag ka. So kaya magawa sa intervention, ng isang accessibility na natin, kaya nga may schedule po sila first January, i-meet uploadin yung mga kabataan, yung mga parents or guardians nila. Si barangay, isang parados, magutang sang ilatanod dira sa area para hindi na masulit ini. Ang barangay Bakaw, magutang man sang tanod nila dira sa may creek. Hindi abi pa kasulod ang patrol nila. Dira, panan natin, para agyan natin po patrol kung wala man lang sa responde o tao kayo man lang para labayan natin nila, i-monitor nila natin nila. Kasunod sinigin manduan naman ni Iloilo City Police Office Director Police Colonel Kim Ligada ang tanan nga station commanders nga mangin masugod sa pagmonitor sa ilang mga area kag mag-coordinate sa mga barangay officials agud mabantayan ang mga aktibidad sa mga pamatanon. Nagpahanumduman ini sa ginikanan nga may salabton sila kon may malain nga matabo bangod sa aktibidad sa ila mga minor de edad nga kabataan. Nagpahandaman ini sa mga baligyaan sang palupok nga nagabaligya sang firecracker sa kabataan nga may salabton sila ilabi na ang pagbaligya sa mga minor de edad sang illegal nga mga palupok. Aton nga police station 10 kag police station 9 nga mga station commanders ginsapol nila ang mga respective guardian kag mga kabataan sa nga na-involved sa hinampang sa fireworks kag nagkuan sila no na together with the DSWD kipagsapol sila sa ini nga mga guardian. Siguro kung na iguan sila directly, it might cause some physical injuries, especially kung naigo ka sa mata o naigo ka sa sensitive na bagay. As of this moment, ginkonta lang, no, gincolt ang ila attention. Kung may mga paglapas or may mga supposed to be sanction, we will seek the advice of our legal officer kung anong pwede natin i-file a case para sa tagaan sa attention ini para hindi na maliwan.